Sa Good Vibes, subong nga holiday season, may mga reunion kag pagtipon-tipon nga gusto nyo, kamo-kamo lang. Yari ang pila sa mga beach house kag rest house nga pwede nyo marentahan for private use sa report ni Romeo Subaw. Basta gani holiday season, wala kag tuo ang tipon-tipon sang pamilya kag barkada. May mga family kag batch reunion. Yari ang pila ka mga lugar nga pwede rentahan for private use. Southeast Asian-inspired ang ining rest house sa Don Salvador Benedicto. May main house nga pwede marentahan kag may yara man sang A-frame houses. Tanan may mga kusina kag mga banyo nga pwede mo marentahan. May swimming pool para sa dugang nga kalingawan. Idi tanan napalibutan sa matahong nga garden kag dugangan pa sang matugnaw nga weather sang Don Salvador Benedicto. Ini ang The Alk sa DSB sa kilid lang sang highway. Pwede ma-check ang ilang Facebook page para sa ilang rates kag location. Kung gusto mo naman may balay kag pwede maka-camp out tapos may kabukiran sa palibot, may sapa kag matugnaw man ang weather kag hapos lang malabot, pwede ka mo diri sa Lovilla Campsite sa may barangay Mailom sa Baguio City. Sementado ang dalan halin sa Bacolod pakadto diri kag mga 45 minutes lang nga drive. May swimming pool, may banyo, kitchen, dining area kag pwede mag-pitch sang tent. Ideal for family kag barkada gatherings. May Facebook page man sila para sa ilang rates kag location. Kung trip nyo naman mag-rent sang beach house, nga literally, yara lang sa higad sang white sand nga beachfront, pwede ka mo diri sa may Casa Praia sa Sipalay City. Balay nga may 4 ka bedrooms, may banyo, sala kag dining area. May malapad nga lawn for outdoor activities kag pagwa mo sa gate, ang matahom nga baybay sa Sipalay ang nagahulat sa imo. Check lang ang ilang Facebook page para sa ilaman nga rate kag location.